Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Thursday, Webes kita maka-aksyon nga presentation sang inyo panatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Kung aton balikan ang aton nga kasaysayan sa Oktubre 20 man, 1944, October 20, 1944, si General Douglas MacArthur, kilalang ni mga ka-aksyon sa iyabalang nga ginahambal nga I Shall Return. Bilang head mga ka-aksyon sa pinakadako nga US Fleet of Transport and Warships, kag nagupod kay Commonwealth President Sergio Osmeña kag General Carlos P. Romulo ang nagpadulong sa Palu, Leyte. Agod nga kuwaon naman ang pungsod Pilipinas gikan sa kamot sang diktador o kung makabig-abi nato nagsakop nga mga Hapon. Si General MacArthur ang nagpasalig gid kagintuman niya gid radong nga pasalig sang iya ginsiling nga I shall return. Following escape from the corridor on March 11, 1942 para magpadulong sa Australia, upod ang iyang asawa kang apat niya katuig nga bata mga ka-aksyon kag of course iniman bilang pagsunod sa mando sadto sang presidente sa Estados Unidos nga si Presidente Franklin Roosevelt. Agud man nga malikawan ang pag-overrun sang Japanese forces. Ano gani ang last phrase sa iyang statement? Ang balya, I shall return. Pero ang pinakakompleto kita ni mga ka-aksyon ng hambal ni MacArthur, the President of the United States ordered me to break through the Japanese lines and proceed from Corregidor to Australia for the purpose, as I understand it, of organizing the American offensive against Japan, a primary objective of which is the relief of the Philippines. I came through and I shall return. Amo nang pinakabantog mga ka-aksyon nga tinaga nga ginbuyan ni Anay o ni General MacArthur kay ni nabutang na gidman sa mga libro, di ba? Sa mga history books. Nabutang mga ka-aksyon ini sa paminsaron ginatudlo sa mga eskwelahan nga magsiling ka gani General MacArthur amo gini ang linya nga I shall return. Ibisan sinoguro makadumdum gid sinin di kamo sini malipat, di ba? Other landings were made mga ka-aksyon in Mindoro, Batangas, and Lingayen in subsequent months. Sa February 3, 1945, dito ka nagsugod naman ang Bloody Battle of Manila. On July 4, 1945, mga ka-aksyon, Hulyo 4, 1945, ginproklamar ni MacArthur ang proklamasyon ni mga ka-aksyon sa liberation o kabaghilway sa bilog ng Pilipinas gikan sa Japanese invasion. Accordingly, MacArthur proposed that war be brought right into Japan's door. Ang nga ginpambombahan nila day and night ang mainland Japan. Mga importante nga mga Japanese ports kag mga syudad kang isang Tokyo, Nagoya, Osaka,
Curie mga kaakson. Kagamuman ang hindi man ni malimtan sang kadamdaman ang makamamatay nga pagpalupok sang atomic bomb nga ginahulog dito mga kaakson sa Hiroshima kung saan nilibo ang nagkalamatay. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon akong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz. Mga kaakson, 66 days na lang antes angadaw sang Pasko kag 73 days antes ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dili kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Nano ba na mga balabalita nga dapat inyo bantihan diri sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition na. Sa ato naman nga headline number 1 na ginkumpirman mga kaakson sang organizers sang Mascara Festival 2022 nga may mag-aabot nga mga Presidential Security Group o kon PSG diri naman sa may Bacolod City mga kaakson. Rin PSG bilang preparasyon ini sa natalanan nga pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kag magalantaw magatambong ang iya pamilya sa highlights. Ikauli nga adlaw sang Mascara Festival 2022. Ining highlights kagang arena dance competition ang patigayunon mga kaakson sa Paglaom Stadium. Radyo. Pero tino what an iconic event. Kay tiyang preparasyon sa ning PSD, dragid bilogin nga area, no sugudan na nila subong ni lang taon siguro nila kung kamusta mangin sitwasyon. Na palang 20, 21, 22, mailang tanibla kung mangin maayo man ang lakat sang panahon, tub-tub sa 23rd mga kaakson. Kay ho, medyo nagapropisngo nga daan ang aton nga kalangitan, di ba? Paglili mo sa gwa, nagatulot-talithi, no? Medyo magulugal umon ang kalangitan. Ang aton di galing nga ginapangamuyo bala nga hindi lang balatani mag-ulan na binakon kagabihon ba may kaya makaluluoy ang mga negosyante, mga nagabaligya diri sa plaza ho, mga nagabaligya sa may NGC, mga nagabaligya mga kaakson sa ibang pagid nga mga venues. Dugangan pagid kay boss magasugod ang baligyaan ay diri sa area sang Lacson. Bauti ko bag-amo sining tiyempo, yawan ginibawi-bawi ang mga negosyante. Tas pagid be pas ay pangamuyoon ta nga magdinog dinagsa gid ang tao diri sa Bacolod. Pero kung tao mo Japon gid daw lagka-lagka bla. Paano man ni makabawi-bawi ang mga negosyante ni man? Well, tingiraan ka mahal sa mga kilaman sa mga kiosko. Pero hopefully mga kaakson, sakdagon ginis ang mga Bacolod noon. Labi na nga kis, alam man ni kadatuig ang maskara Kasi palang man bala nga makabawi-bawi sila. Ikapon ganitong mga baligyaan ay sa may MGC. Pero tinigid nga pagpanubo nila sa presyo sang mga pagkaon. Nasal na kalabanan sinadira mga kaakson. Kaya hindi ka man nakapagusto panubo, kaya dapat alalangay man ang inyong presyo. Kaya para hindi ka mga kaakson hindi mabla unfair sa ibang mga manog baligya. Tay subong mga more than 100 plus ka mga PSG ali di magabot sa Bacolod City to secure the area, check, verify abi kamudang mga sitwasyon perti kada mo damo sa lakyan no bago nang kita ni nga presidente ni nga maabot ang gid patiniseri nga area para sa 32 sa lakyan. Radyo. Sa ibang pang mga balita lokal, update kita karon sa lakad sang trapiko. Tandaan sa tumatag palamatik may mga rerouting nga padigayunon. Sugod pagingiran buwas nga daw nga bukas ng area sang Lacson. Diri kini naton masilang nga daga sinadong bunot di man salakyan. Tiyagan mo duga binalumbid lang nimong ang mga salakyan sa madalanon mga kaakson. So ngita-ngita ka nga daan sa imo diversion road bala kung saan ka pwede kalabay. Karon ang nadumduman ta di kay sadto ara makitas patrol basta maskara aton ginituka ang ginatawag bala nga traffic situation. Ganta mo karon natag man sa Action Zone update sa lakat sang trapiko dugangan ta na karon kung may dumduman kita diri kay tigalibot man tamong no kis ang daan ginatistingan gina naton lakat bala para mabalaan taman kun diin malabay para ma-share taman sa ato matag panamatik kung sa din sila pwede maglusot pa din sila pwede makaaksyon na ano mga diversion nga pwede nila diring agyan para bala malikaw sila sa tuman kabugat nga lakat sang trapiko. Dalagiti porte man ang mga ginapangkay o nga dalan ay Japo na tapos na anong porte kay inay nga kinayuhan na idra sa area sang Lupisay na
anti-selection do sugod na dang kayuhanay tapos na eleksyon gapon amo magyapon buo man. Radyo. Sa ato naman nga headline number 3, babati naton mga kaagson dugay-dugay ang interview naton sa investigador sang Bago City PNP. Isa ka interesting nga balita. Makon mo 28 Diaz nga idek gingkawat dikto sa may maaw. Pero tina, anong rason? Ang interesting istorya sinidrik yung suspect manugpakasal glining suspect nga nagkawat sang idek ka. Di dinalaya man niya sa balay sang babae, bla? Dikto ya pakunogin tago kagin bilin sa balay sang Iloy sining palangasawon niya. Dres bakulod ang palangasawon. Ang Iloy, wala man niya kabalo nga kinawat no glis tonto ya sa may Bago. Radyo. Di ang lain sinidig daw ay nakunugana magpakasal. Pero tino, kinawat yang idek, dinalay sa balay sang iyang ugangan. Manong gungangan niya natani. Kaya natalo pang danaw. Nabalaan kundi niya gindala. Isa man nagitudlo nga suspect. Pagabot dikto sa balay, ambas ang tag-iya kay Dok. Ako man idek ni. Ako iya, gidya ko no, kaya tinatandaan niya gid. Ganun kayo na disgusto ang Iloy. Tabo do, hindi ko na magpakasal na lang yun ang iya living partner. Aksyon Johnny Diaz. Balita na patas. Sa ato naman nga balita gikan sa Bacolod City Government Center gadulong ni Action Norte hupon punong barangay sa Mansilingan padayon ang ginapilar ang kooperasyon sa iyang mga residente angon sa ila ginahimo nga kampanya kontra dengue. Dili naton dapat pagkalipatan man ang mga issues dengue ni iban pagid mga kakson kay para likaw kita bala sa balatian ba pero tika delikado. Radyo. Sa ato naman nga mga balita nasyonal, ang basang Comelec hindi ko nila masarangan ang pagpatigayon sa barangay kag sangguniang kabataan election sa December 5 sa tion ngay basura sang Korte Suprema ang laying nga nagapaiso sang piniliay. Inigi palayag sang chairman sang Comelec Chairman Garcia. Tabo sa Comelec, ambal sa inyo, prepara lang kamo. Sige, abi nyo, ambal nyo sa naligad. Sige, preparasyon nyo sa barangay kag SK election bisan ano matabo. Anay bag-ulan to ginpirmahan, tapos gulpi lang nga ginpetisyonan. Hindi naman mo ko sarang, ano gid bala? Ano gid la Comelec, nagpreparar kamo kun wala. Tapos subong sa hearing, laban pa kamo pangayo sa dugang nga pondo para dason tuig. Do hindi kamo gani inyo kapresentar sa dokumento nga ginapanayo sa Senado. Mangayo pa kamo yung makagson sa dugang pagid. Pero ining barangay kag SK election, di kamo yaka sarang magpreparar sini. Ang banyo ligad, sige preparasyon nyo, nagsugog kamo printing. Ano to? Pila lang kadlaw ang nakaligad sa permahan, pila man kadlaw nakaligad sa ginpetisyonan, di na kamo din kasarang. Radyo. Bago lang mga kaakson, nagsulod nga balita. Pero nga development kaya makon mo, gin-report panindigad adlaw, kaya naging kompermar sang PNP chief nga ang middleman bala sa pagpatay sa isa ka broadcaster nga si Percy Lapid mga kaakson, ara sa sulod sang bilibid, ara sa sulod sang prisuhan. Gin-report sining hapon, kaging kompermar ni Justice Secretary Boyeng Rimulya nga patay ko nung middleman nga amo ni ang middleman sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Pero tikarasig, no? Last test ko sa hapon, October 13, napatay na ko ning napatay na ko ning middleman. Di doon naligad pa malang to ginpatay si Percy Lapid. Ang middleman, ginpatay man dayon. Di nga subong na naging report nga napatay ning middleman. Pero no? Do hindi bla maintindihan, ining bata ni Rimulya, niligad dakpans by bus. Do Martes sa dakpan, pagkasunod pa nga login report man, hindi napatay nga middleman, October 13 napatay. Tingawa yung report sa October 13 nga napatay, niligads man napatay sa October 13, October 20, ginimo nila sa kasimana, antes sila ginanunsyo nga napatay. Ang tabo ni sa gobyerno na aton do, hindi maintindihan na na Radyo. Aksyon Johnny Diaz. Balita na patas. So, Radio Philippines Standard Time na 5:16 na.
Mayang hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating nga pagpangalaga. Diri sa Action Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation, Oktubre 20, 2022. Sumang hapon liwat naman kita mga durong sa inyo sa pinakabagong mga madalag kong mabalita nga natipon sa ato na Action Unit Reporters. Sumang man ato na Action Correspondent, andang-handa na nga magdurong sa inyo sa mga bulo balita. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Action Jan Diaz, tub-tub kita, lasay, subong nga gabi. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Ay, kumusta nga atong tanan maukod nga matag palamati aton mga kaaksyon sa kahanginan. Diri sa 61 ka mga kabaranggayan sa Dakbanwa sa Bacolod, aton mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad. 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka madala mga kaaksyon? Kumustang panyempo sa inyong mga lugar? Manaming panahon, manayanaya bala? O kung medyo magulugal umon, abi attendance check ka mo dira. Padalang inyong mensahe sa atong text hotline 0963-750-874 o kung sa atong live streaming ho, butang nyo lang tayo inyong mensahe at nina pagkabasahon dugay-dugay mga kakson. Damo na nagasinunong balik mga mensahe ho. Atagan tagid na igtulupangod dugay-dugay hindi ka mo da magka-problema Wait lang gid ka mo da mga kakson ang timpo nyo dugay-dugay gida aton hihatag. Sige, today is the 20th day of Mascara Festival in Bacolod City. Nagakitid ang dalanon sa Bacolod. Kaya nagadamo ang baligyaan. Liko sa wala, liko sa tuo, may nagabaligya. Saan din ka magkanto, puro baligyaan tanan. Let's check our patrol. Aton nga Patrol 1, Bravado Patrol. Kamusta na itong pinakulang sitwasyon sa palibot sang syudad. Action Reports Afternoon Edition. Kung natin sa patrol si Action Zil Minardo. Action Zil, mayang hapon. Action John, good afternoon! Afternoon! Te, way kita da? Naubusan ko itlog ba? Naubusan kay itlog? May aragin man ka Action John, yung tatuan ko. Bali, per day daw pa, na ko na ni Gcash mo, kay birthday Birthday ni Gcash? Bali, 28 ka trays per day nga itlog, na tagpiso lang kung may Gcash account ka. Tagpila? 28 trays lang nga itlog, ang ila sinigi na dispose dira sa may Central Market, makadaadlaw Action dyan. So para makabil ka di kag ang maximum nga mabakal sa isa ka tawo nga may Gcash account is anom kabilog. So bali size lang ang imo nga baydan sa anom kabilog nga itlog kag ang 4 sacks of rice lang ang gina-dispose man nila per day na until 23 ini sang October sa may Domingo highlight. Kaya siya na isa si Mama Kisha Suganog, no? 30 years old ang may-ara sang stall sina nga gininsulan sa Gcash nga makabaligya sa tag-piso ang islog kag tag 20 pesos no per kilos ni sang bugas sa may Bacolod Central Market. Kag Action dyan for info do may mas sila piso siya dire ko no boss sa may iyaman ka Gcash gyapon sa may Lacson piso isaw dire naman sa may Manukan country. Pwerte nga mga pwerte. Anyway, ano niya? Ilan na action Action Zil, ilan na yung marketing strategy. Abi ko gani do design lang to yang sa ngalan sa company na gali kay ilagi gali. Marketing strategy nila kay anniversary sang Telecom ni Goro Action dyan. Sige na, bala mo taning Telecom kay tuko mo anniversary nyo, ti wala kita da? Kaya ang tagiya lang matututo mo kung manager gara, tiyan bala kayo ay kita da. Gani, talaga na bala mo taning manager, ti wala kita da, kayo nag-alo na anniversary ka mo? Nag-anniversary ka man Action Zil, din ka na? Doon sa Action Zil, nag-celebrate ka anniversary mo, Zil? Zil, din ka na. Ala na Action Zil? Action dyan. Happy anniversary. Happy anniversary lang da. Gani, happy anniversary. Happy birthday. Happy birthday. Hindi ka anniversary mo yabi. Dari kami sumida lang na Lacson. North Road na diri Action dyan, no? Sa may North Road, South Road Capitol. Action Zil, South Capitol Road. South Capitol Road. Oo. Very good. Dra ka mo subong. Sa may South Capitol Road, ayun Action dyan. Oo. Sa diin, dari nga area, makita naton ang mga cities kag municipalities na mga kiosko. No? May ara pag Action Zil. Ano na nga kiosko na dahil may mga cities kag municipalities na daya?
iya ka allowed man sila action dyan, no, yung mga cities kang municipalities, nga iya ka LGU mo, kay balita ko ganit, nagkadto diri ang mga kapitan siguro may mga orientation and briefing, regarding man sila, pwede din sila kabulo baligya, dili kasi sila Siling action dyan, kugi daw? kung ano ang ila, pwede nga mabaligya, sila sa may-ari, diri ang iya ka Bago City, no, iya ka Silay, Morsha, Himamaylan, kaga Silay City, Escalante, ano yung Kamanapuwa, iya ka Escalante, Pulupandan, DSB, Ibi Magalona, Tuboso, Calatrava, kag ang sa punta dito, ano nisa, Tuboso, Calatrava, Kanduni, kag Hinubaan, ang ari diri subong nga mga naka-plastar sini action dyan, sa ari diri ka DSB, Ibi Magalona, ari mga kiosko nag-install na ning iban, May ara na nag-install Action Zale? action dyan, May nag-install na? oo, may ara na action dyan. Istoryahan sila be? Istoryahan sila be Action Zale? Ano nang ilay baligya da? Mayari ko din nakita action dyan na may mga pagkaon. Asa dere man makopi ka manong nong, good afternoon. Ano dere ang ibaligya nong? Seafoods. Iya ka Ibi Magalona action dyan. Ari Oo. Seafoods, dere ko nang ila. Nagrenta man sila? Action dyan? Nagrenta man na da sila? Garent na di sila nong? Oo, nag-rent man sila action dyan. Nagrenta man sila. Oo, nag-rent man sila. Siguro gina, iyari ka local government unit, siguro action dyan, nakagin pa intraman. After, that's why siguro ang duration na nito until October 16 sa Mascara sa Panaad. Kaya gali nag-join pag-dire sila sa may city, no? Nagpatakod lang sila sa kiosko. Subalin, dire sa may tubo sa action dyan, na may mga native bags, dire sila yung nakitaan ko. Kag siguro inasalan, na diyo kayo may mga parilyakan, di kag sulubahan siyang inasala. Pero ti dire chikeron tagidi sa may dalan Lacson gidja action dyan sa may highway gate kay subong amo ginadi ang pinaka ganila gumbang labosan 21 action dyan no sa ako ng pagbanta kaya halin diri sa may 6th Street na diri action before sang SS na action dyan Atubang, McDonald's, gin, no, dari ang una, gini nga banda, nga gininso ko na grandstand para sa laiban, going na dito sa may punta-punta, gid, sa may... Wait lang gid, Action Zale. Action Drive. Zale, wait lang gid ha. Botcheringon, ang stage, ang first nga stage, dari sa South, di inahamtang. Ari sa after sang, ay tawag McDonald's, sa banda, McDonald's. Action dyan. Sa 6th Street. Sa 6th Street. Yes, 6th Okay. Street. So, amo nang first. Pero ang close na subong nga dalan, di indampi. Ang sa direction dyan, na malabyan, pamakitaan, tabali dito, pamagaliko, kasi di, lampuas, dali lang gida, kay gina, ano, Oo. action dyan. Ako na muna action. Ako na muna Action Zale. Oo, Action Zale? action dyan. Sa di indampi? Sa may L. Fisher, ayun, action dyan. Naama na daan. Digto pang close sa L. Fisher? Sa may L. Fisher, tubang. Hindi ka na kalabay, bali maliko ka na di sa may L. Fisher, no? Kaya para L. makalapot ka Fisher. dito sa likod. Action Zale, wait lang gid ang L. Fisher, digto pa namong unhan pag inaya, tunga-tunga pag ito na. Okay, subong makalabay ka pa di sa gyapon, action dyan sa 6th Street, oh. Wala pa siya na-close. Okay. Most probably ba okay, kay 20 subong, so allowed pa na. Oo, So allowed, tomorrow, by 21, most probably from 6th Street, close na dai, no? From 6th Street to BS sa kina-drive, close na gina siya action dyan. Kay, oo, bali subong allowed pa sila. So, mga pakato, pakari pa ni ang mga Sarakiano South to North, no? Kagati, subong hapon, action dyan, nadamdamo, nagid, almost prepared, nagid niya mga nag-arkila, diri sa mga kiosko, kay ang diri pakato dito sa may, before sa L. Fisher nga bangga, action dyan, damo na diri ang mga products, sa nakabuta, mga stages sa live band, pagkalabot na sa L. Fisher, gidapit, mga kalaan na nadakang mga ilimnan nga kiosko, no? So, amo na ang pag-plastar nila, action dyan, sang diri, no? Sa may dadan na Lacson, kagati subong ganun mabatian pa may naga-test na sa ilang mga sound system no may ato matagali sa may North Road Capitol action dyan For sure may ara ginadaya sa tupad sang may seda. araman so may iya ka telco dito Action Zale, North Action Capitol, dyan. ano na sa tawagan? North North Capitol Capitol Road. North Susunod. Capitol Road. Gasuli gisa. Pero okay, anyway, okay na na. So dira ang area, may mga nakabutang nga kiosko na. yes Pero may ara na pero malabyan gapon ka mga salakyan. yes malabyan sa gihapon action dyan isang mga
salakyan, no? Oo. Ang North Capitol Road. Sa paglibot-libot No? nga Action Zil, ano nga mga area pwede digto anay ka divert or digto maglusot ng mga salakyan alin sa north? Ano nga mga area pwede sila makalabay para hindi sila maipit gid sa puwerte kabugat nga traffic? Dirigid sa action dyan, kung ngayon ka sa north, no, mga alikuan, magand nga pinaka, hapos pa lang, sa may sa kinadriver sa police station ko, ayon. Okay. Kaya ka na lang ganda magi, kahit kung dire mga, hindi ka naman di ka makakadiretsyo, kay sarado naman dire, ang sa may BS sa kinadrive, going na dire sa may L. Fisher. So Ayan na, kumbaga, action dyan. digto ka malabay sa Aguinaldo, lapos ka diri sa Gatuslao or it's up to you to choose correct. Sa Gatuslao Gatuslao ka gid. or Oo, digto ka munang sa pina- likod sang Ayala, digto sa may San Juan. Correct. And then pa north ka na or pa south ka na nga direksyon. Oo. Okay. Kung diri ka Action Zil sa Lopisaina, kamusta ang traffic sa Lopisaina? Kay ti pwede na diversion mong Subong action dyan, si Ma'am Basagid, no, ang lakat sa trapiko dra sa may Lupisaina is heavy naman action dyan. Subong hapon, kay okay. ang mga salakyan, wala nagapangita gid sila sang mas mahapos nga access sa action dyan, sang alagyan, no, kaya ti subong hapon, ang kabalo naman ta, na pagka-close na sini, 3 p.m. ang lakat sini sang trapiko. Slow to moderate, heavy. May arap pagidagani action dyan, dara sa Central Market going sa may plaza, dara almost bumper to bumper na gani action dyan. No? Kay pilaman ka mga entrance sila ang naging sirad, ano kan exit. No? Kaya ang gina-allowed lang gid nga mag-lusot-lusot sa mga one-way. Kung na mga ginpang close ng dalan is erang mga sa police kasi sa mga media nga mga salakyan, no? Kung Okay. wala kaya car pass di o kung ordinary nga mga salakyan ginabawalan gid action dyan nga maglabay. Okay. So ang mga baligyaan kung face ka sa north, both sides or ano lang, left or right lang? Ang sa may North Capitol Road action dyan. Hindi, I mean lakon ka patubang ka digto pa Ramos, ang mga baligyaan piyak gid or diri lang sa wala or sa to? Piyakid action dyan. Piyak gid. Yes, piyakad gid. Kagati reaction dyan, no? Sa may, wala na, hindi na magyan ang sa North Capitol Road action dyan. Okay. Kaginaw na pa nila-install gid nila ang tatak bakolod kag ang balik yung home ni Balang Grandstand, do. Amo na subong, ano tunga ni action dyan, may dako na nga grandstand, no? So, banda man na di, kag ari, ang sa piyak, baligyaan. So, ang mahimo, wala na di mga kiosk action dyan, sa North Capitol Road, bali amo na ni isa diri, ang sakot nga right side, nga makitaan, ang kiosko, kagang sa punta to mga canopy na sa telecommunication, kagari ang duwa ka grandstand diri ang nahamtang sa may North Capitol Road action dyan para sa banda. Kagati, ang sa tabok diri naman, nadugin na close na, man na di ka choking gani, gin-extend pag din nila action dyan, no, ang sa choking ni Balao, mayari pag sila gin pamutangan nga mga sa sagwa, sa lamisa, kag mga bangko, no, butangan na nila sa kiosko, sininila, kagti ang sa tubangan, mandara sang chicken deli, may araman sila action dyan, no, nga mga ginpang extend pagid, kag, nang parte-parte, wala sa kada street sini, no, may ari diri, yaka, Coca-Cola, sa punta, yaka telecommunication, so yung iba, sa madamo, action dyan, subong ang nag-plastar na kami arangan, nakapreparar naman, no, para buwas sini, sa October 21, no, sa 23 na diri, sa may dalan, Lacson, so subong nakarasako, gid, kag ang lakas sang trapiko, no, amat-amat na gid heavy action dyan at subong nga gabi. Action dyan, namin na ang latest update diri sa may syudad sang Bacolod. Ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minado sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time na 5:30 na. Sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon, ang detalye sang ining idek nga gingkawat sa bago kag ang balikan tani karon, no? Do ka bahol ning napatay ning middleman. Legal man nato yung buong pagka-tracy patay middleman sulod sa bilibid. Dili ka lang kita sa Pilipinas nga hindi kaya safe sa sulod sa prisuhan, no? Kaya kapatay kaya sulod sa prisuhan. Radyo. Piso gani kay para safety kada sulod para dra ka manos ng pretensya mo. Anak sulod prisuhan patay kay mo ya.
Sige, sa pagbalik natin mga dugang pang mabalita diri sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by! Cellphone Plus. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pagi daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nakuya, ako mahulang. Siyempre,
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita. Kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay, isang pigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minsan sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, nang nauya ako mangulang. Siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kag-isa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami upon wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay base ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano lang nuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa blurred man ang cellphone niya. Nga ginagamit ko siya, wala sa anak ko ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Matas! Mayang hapon lang kay Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Kay Ma'am Jinky Dialagdon, Ma'am Jinky, good afternoon dira. Kamo naman kay Mr. Arthur J. Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo. Kay Nanay Dacono Lulit Dialagdon, kay Sir Joe Dialagdon, no? Sa kay Alma Oligon, Noel Amar, MJ Season, kag sa tanang nga pamilya, dari Ma'am Jinky Dialagdon sa Pandanon, DSB from Arizona, USA. Ma'am Christine Minyes Villalobos, good afternoon. Ma'am Julie Militado Patrimonio, mayang hapon. Araman si Ma'am Elizabeth Gamala. Sige mga kaakson sa may syudad sang Bago, ining balita nga aton nga ibabati ko sa inyong interview nato na sa kapulisan, no, sa investigador mismo sang Bago City PNP.
Kay man mo sining balita mga ka-aksyon. Interesting nga balita pero karon ni patpaton gini isa-isa on gini ni aksyon na Marlon ni Novea. Ang insidente natabo sa Purok Pandan 3, sakop sang Barangay Maaw, Bago City. And speaking of Maaw mayang hapon dra kay kagawad Imbong Jocampo kay Kapitan Vito, no? Ang mas biktima mga ka-aksyon o kung natagiya sining babuyan, tagiya abay sang idik nga ini. Amo na si Jonel Balindez, no? 36 years old, sa Purok Riverside, sakop sang Barangay Maaw, Bago City. Ang suspect diri mga ka-aksyon, amo naman ni si John Namar o kung John Namar. Soltero, panikitiway, pa na nakakasal mong, no? Taga Purok Pandan 3, Barangay Maaw, butsi nga taga Maaw gid siya. Sunod diri kay Police Staff Sergeant Armando Araw, ang investigador sang Bago City PNP. Ining suspect nga si Namar, tricycle driver ni. Taga Maaw gid mga ka-aksyon. Galing kay ang iya sininobya, residente sang Purok Roadside, Barangay Tangob, diri sa Bacolod City. Barangay Naxon Oliver. Taga Purok Roadside, Barangay Tangob, Bacolod City. Natabo diri mga ka-aksyon nga ginaligar nga ang idik gingkawat digto sa tangkal no nga ginhimo ni Balindez gabi pa lang kuno sang Oktubre 18. Mga alas 8 ang taknasong gabi. Ginpagita nilang ideka. Pagkakagahon, natukiban sa mga residente dito ka mga kaingod sa ni Balindez nga temprano pa kuno gaga pa, mga alas 6 ang taknas ang aga, naglakat ining si Namar pagadulong diri sa Bacolod City. Kag binitbit diri kunong idek, gindalaya sa balay sang iya o kung sa balay sang Iloy sang iya nga nobya sa may Purok Roadside, Barangay Tangob, Bacolod City. Ganun kiti may nakapanugid kay may residente isang Maaw nga nag-a-estadra sa Tangob nga nakilalaan to ni ila ining driver nga ini nga ba taga Maaw man nga may dala ka di idek sa Tangob. Digto kag digto sa Maaw nagwa na ning balita nga may nadula digto nga idek. So ang iya nga mga kaingod nagpanugid man dito sa Maaw sa tag-iya nga diri kay Balindez nga may dik nga gindala ining sinamar sa may Barangay Tangob. Ginosisa nagreklamo sa kapulisan tiyang subo di kay donawi ana pamilya kay makumukadtuan kay moya ka pulis. Wa kaya gali kabalo nga idik nga gindala sa balay mo. Kinawatan gali atana. Dito mga ka-aksyon nagupot ining tag-iya nakilala ya nga ang idik 28 days pa lang, 28 días mang idik. Tinabali ako yung idik. So, gin-recover ka mga kapulisan. Galing ka inigiling sinamar, kalaslon tani sa January 2023. Di ka prepara, naging mas sila galing kasal. Galing kaya nung tabuin mo kayo, ani ko nung ginikanan, wala takabalo ko nung mga desisyon. So, di ka kung, tiyamba ba ni Sir Araw, wala man guro idea ang pamilya, ngaging kawat, kato yung galing idik mga kakson. Galing idik sir yung kawat ni Sir Sangkwan. Gikawat ni sa tangkal sir intensyon nga kawaton ni dason amuna sa uli na bala nga kalaslo ni sa gali. Hindi, ang nagkawat siya. Tapos ginagawat yan sa Maaw. Oo. Tapos ginbiyahe yan tricycle, gindulong yan sa Tangob. Sa ginikanan sa iyang migaya. Tuman sir, way kabalo yung pamilya sa migaya nga kinawatan ng baboy pating migaya. Paano na-discover, sir? May taga-Maaw nga nag-star sa Tangob tapos nang dugin sa spitsawa nila sa Tangob gindala. Kay aga pa ni nagbiyahe si nagwa bala. Nagwa nga dala yung tricycle tapos nakita niya sa gabi dito mismo sa lugar sa gingkawatan. Kung sir yung sir, taga-Maaw man yung victim suspect. Taga-Maaw man sir Pero ano-ano, yan sir ang ginkawatan niya sir idik sir? Wala ginayan ang kasi manuwa. Isa lang sila ka ba puro? Saan o sila kalaslon ko na sir ako? Do bati ko to sa nanay isang babae. Do January bla sir mo. Do na akig to gani ang nanay gani. Do na dismayagid sa akin. Way sila kabalo pati kayo way kabalo. Okay. Bali gali sir, ang ining suspect dito nagatinertiner sa Tangob. Gakato-katon da sa Migaya. Okay. Digto yung mang gindala ang idik. Dito yung magidalang index sa balay sang nanay. Okay, ang igay ni ko branis taom. Why nito ka puli sa ano git. Oo. Iniya sir ang suspect. Ano niyo obra sir?
tricycle driver na sir. Taga maawgi na siya sir, balik na kanto-kanto lang na siya sa tangod. Na-recover na ng idik, sir, no? Na-recover na sir gapon. Baliging katuan yung gid sa tangob. O, gingantuan na monopod ang complainant, ang biktima. Nakilala niya, hindi kay isang gabi lang nadula mo pagkaaga mo na. Balian mo ni ilaging suspetsuhan din sa ang si Jan Namar. Oo, tapos ang nagdulong ito si Jan gid. Oo. Gindulong to ni Jan ang baboy isang agapon, size. So, second piso gining suspect. Wala sir kahit ang kuan at large na siya, wala na siya nandakpan. Okay. Ang suspect asa subong wala nadakpan. Wala sir. Pero anong desisyon ka victim, sir? Tag-iya ka baboy? Mapasaka man siya sir sang kaso. Oo. Pero sa kaso, ipasaka na to. Okay. Ang Iloy, hindi na ni Guro mo pakasal, sir, no? Ang mugin na iti daw nang akig ito sa tapos doon nahuyan na sa sa barangay sa Cobra. Amo na makakso na, hindi tayo magsugpon. Yung sugpon na karon may mga lipot mo na. Pabatihan ako sa pinaka news si Public Affairs Program sa Action Radio. Action Radio! Na makon mo, tiyang suspect nga nagkawat sang idik, tubtob sa bang wala makita. Ang idik nakita na. Ang nagkawat wala pa. Action Radio! Action Radio Philippines Standard Time na 5:52 mga kaaksyon. Sige, anyway, atong ginmuno ko bagod lang, ginkumpirmar mga kaaksyon ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga ginatudlo nga middleman nga amo ni nag-facilitate o kung nagdihon sa pagpatay sa isa ka broadcaster nga si Percival Mabasa kung kilala sa tawag nga si Percy Lapid napatay kuno samtang yara sa sulod sang New Bilibid Prison. Sunod rin kay Remulla mga kaaksyon, ini siya napatay Tuesday afternoon. Tisubong ko na patay dalom na sa autopsy ining bangkay siya napatay kag ang NBI ang makandak sini. Nadunduman nyo to si Joel Escorial ang nag-ako nga siya nagpatay kay Mabasa. Positibo yaman lang nga gin-identify bilang middleman pinagi sa picture. Ginambali ako muna sa middleman. Kay nag-surrender ni kabay si Escorial sa media sang Martes. Sang Martes kuno gali ni nag-surrender. Napatay kuno do October 18, Martes man nga daw. Napatay ang middleman. Tiyang baletri nga tatlo ni sila kuno siya apat sila sa kag tatlo kay ban pa ang nag-ambush sining kay Percival nga may pagjae ko may reward nga 550,000 sobra tunga sa milyon ka pesos. Tiyang baletri sang utod ni Mabasa, we are saddened by the report regarding the mysterious death of the alleged middleman on the Percy Lapid killing inside New Bilibid Prison. Ang balda ni Mabasa, butsing wala kasiguraduhan kung narak ang sulod sang Bilibid, patson ka man gapon, ang pagpatay sa iya, misteryoso pa. Action Johnny Diaz! Balita na patas! Action Radio Philippines Standard Time 5:54, mabalik kami. Pagkatapos ginamang sini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location.
The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan na kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1,
search and destroy, o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon. Mayang hapon dira gali ha sa aton nga mga listeners kay si Ma'am Novi Magapan, kay Ma'am Marilu Beltran Camenyo, no, kay Ma'am Ana Sinoro, kagaba din Bong Jucampo dira sa may maaw mayang hapon. Dads Aberia mayang hapon maulanon kuno nga hapon watching from Sumag. Sa mga taga Sumag dira, good afternoon sa inyo tanan. Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso Aprik Mandiuya, good afternoon, no? Philip Alonsagay, gani kaluoy man siya Sir Philip, no? Ba siguro ka pangita mablatani ha. Rhea Meladio, good afternoon. Sir Melili Oligo, mayang hapon man. Evergreen Herbal Capsule, ari na ang pinakabago ka pinaka-epektibo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. Action Radio Philippines Standard Time na size 3 na. Sige, lapaw na kita sa panahon mga ka-aksyon na. Ang ibang mga balita nga wala nato na talakay karon na sa Action Firing Line o pod kay Action Marlon Henovea. Patian nyo gid karon na sa Action Firing Line mga ka-aksyon. Inyo na batiyar kabugusan nga pagpangalagad sa atong panatuntunan Action Reports Afternoon Edition, Webes kitang edisyon, Oktubre 20, 2022. Salamat gid sa atong naman nga Patrol 1 Brabado Patrol, with Action Zil Minardo, back-to-back nila. Kay Action Nino Bugina, aton nga News Center pang Webes nga edisyon, Action Dale Salazar. Dili man sa Studio A, Master Control sa itong technical side, abot nato ng puwersa ni Action Oliver Pason, kag Action El Rey Dotilios. Sa kinaanda na kunaman ang inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Ang nagasiling ang katapos ng media magaserbiso sa inyo sa tion sang karipay kasubo man o kon kabudlayan. Hindi ini ang panghampang ang amon ang kamaturan gid lamang. Good luck Philippines. Peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.